Ang pispis sa kahoy, may mga pispis sa kahoy, magagmay ang mga pispis. Nagahimo sila sang pugad, nagapanilong sila didto, nagakanta sila sing matahom. Manami ini pamatian, nagapangita sila sang pagkaon, nagalupad man sila sa iban nga lugar. Ang pispis sa kahoy, so a pispis is a bird and then a kahoy is a tree, so it means the tree on the bird. The tree on the bird. I mean, it means the bird on the tree and not the other way around. So may mga pispis sa kahoy, so may is there is or there are. So there are birds on the tree. So pispis is a bird and then mga is like the plural marker. So mga pispis, it means birds and pispis is just the bird. Magagmay ang mga pispis, gamay means small, so the birds are small. Nagahimo sila sang pugad. So himo is like create. So they are creating or making a nest. So a pugad is a nest. Nagapanilong sila didto. A panilong means to like shelter, take shelter. So they take shelter there. Didto is there. Nagakanta sila sing matahom. So kanta means like sing. So they are singing beautifully. Matahom is beautiful. So manami ini pamatian, manami is good. So this is good to listen to. It's nice to listen to. Nagapangita sila sang pagkaon. Pangita means to like look. So they are looking for food. Pagkaon is food. Nagalupad man sila sa iban nga lugar. Lupad means like fly. So they are also flying in other places. Lupad is fly, iban is other, and then lugar is a place. Ang pispis sa kahoy, may mga pispis sa kahoy, magagmay ang mga pispis. Nagahimo sila sang pugad, nagapanilong sila didto, nagakanta sila sing matahom, manami ini pamatian, nagapangita sila sang pagkaon, nagalupad man sila sa iban nga lugar. Ang pispis sa kahoy.